Actual Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong ng mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probensya kag nasyon. Actual Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Actual Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw Biyernes, pitsa 11 na bulan sang Pebrero, tuig 2022. Anano ang mga balita kag isyo nga aton daydayon karon nga adlaw. Departamento sang Ikaayong Lawas na balaka na. Bangod sining nagligad nga proclamation rally sang mga kandidato. Uy, nalipatan ko no ang mga health protocol. Aba, kahapon nabasahan ko ang kolom ni Tulpo. Gin-saysay niya ang kinalain sang duwa nga nagapakilala anak sang Dios. Kisa mawili ka man basa mo. Anong natabo sa disqualification nga kaso? Siling ni Anay Komisyoner Rowena Guanzon, diskwalipikado. Suno sa duwa subong nga nagapungko Komisyoner, wala sang disqualification. Largada ang kandidatura ni Bongbong Marcos. Doon ba dayon gid? Kay ang Comelec nagsugod na sa pagpadala sang mga kagamitan sa mga kaprobinsyanan para pernalya para sa eleksyon sa palabuton nga bulan sang Mayo. Ini mga balita kag isyu idulong sa aton. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasais 43, siling sang Departamento sang Ikaayong Lawas, siling yatong nagligad nga proclamation rally sa mga kandidato nasyonal na talupangdan nga wala ma-apply kag wala natuman ang mga health protocol. Nya sado kapigaw sang tafna, pagpugong, pagdisiplina sang pila ka mga sumulunod sang mga politiko. Ang Comelec madumduman may pila ka mga paandam nga wala agbayanay, wala kamustahanay, wala halukanay, wala selfie-selfie, pero ini nga mga pagsulundan sang Comelec nalapas kag wala matuman. Kag ang opinion sang Department of Health wala mapunggan, wala mapatuman ang health protocol. Suno sa Departamento sang Ikaayong Lawas kung magpadayon ini base kon amo naman ini ang kabangdanan sa pag-ibwal naman sang kagaw sa bilog nga pungsod Pilipinas. Tisiling sa Departamento sang Ikaayong Lawas, dapat istriktohon sang Comelec, dapat ang tao magtuon sang ginatawag naton pag-amlig sang isig katao nila kag sa ila pamilya. Hindi sila magpadala sa mga politiko nga kundiin ditong politiko labi na gid kung may mga artista hindi na mapunggan ang pagginutok kag daw wala bali na lang ang mga health protocol nga ginapatuman sang Departamento sang Ikaayong Lawas kag sumuman ang mga pagsulundan sang Comelec.
Action Radio Philippine Standard Time, las 6:45. Mabalik kami pagkatapos ini. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong nga trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong nga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Manghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, nga kay tumakandi nga ginagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga traffic para nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaakyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanungnog nga maghalong sa tanan nga tion. CAF
Juan, ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay. Standard time lasay 52 sa butong 2-0. Ginatugutan na si Marcos, si Bongbong, nga magpapili presidente sa bulan sang Mayo. Sa 41 kapahina nga desisyon sang Comelec First Division, binasura ang disqualification nga arangkada ni Anay Commissioner Rowena Guanzon sa ruling kahapon nga adlaw Pebrero 10. Wala na. Labot si Guanzon sa desisyon sang duha ka mga komisyoner. Pero hindi pa nitapos ang kaso. Ang boto nga 2-0 ang mga petitioner ginapahibalo nga pwede pa kamo makaapila sa Comelec and Bank padulong dito sa Korte Suprema. Wala ni untat, sige ni. Comelec pa lang First Division na nagbasura, pwede i-appeal sa Comelec and Bank pasaka sa Korte Suprema. Ti amo ini, nag-reject na siya sang consolidated petition nga ibasura bangod ang kandidatura ni Bongbong Marcos na punan sang kalamalamahan. Siling sang First Division ini siya, pwede ka papili bisan pa convicted siya sa tax case sang tuig 1990. Amo ini ang desisyon ni Commissioner Aimee Pirulino kag Marlon Casquijo. Sino ini sila? Ining duha appointed ini ni Presidente Rodrigo Duterte. Si Pirulino Casquijo, mga career official ini. Ini sila nangin commissioner. Antes, ini siya election supervisor sa Davao del Norte. Si Casquijo, election officer sa Davao City. Sa diin, Santo Mayor pa si Presidente Rodrigo Duterte. Pag Presidente niya, binutang niya ining dua commissioner sang Comelec. Iyan na tanan, nagre-retire, appointed Japon ni Presidente Rodrigo Duterte antes siya manaog sa bulan sang Hunyo. So ang mga petitioner pwede pa. Kahapon may pila ka mga nagtuluhaw nga isyo nga daw nahuman na gid ang plano. Nga padag-o nila ina kung magdaog si Bongbong Marcos kag si Sara Duterte. May plano. Kung anong plano, buwas damlag. Pila ka mga malisyoso nga mga politiko sila niya daw klaro na.
pananglitan magdaog. Pananglitan na magdaog si Bongbong amo ang pagpapanaog disqualification nga kaso. Kag kun magdaog si Sara automatic batas ang presidente masaka pa ibabaw Sara Duterte presidente. Ina kun magdaog si Sara kunta sa iya mga kasumpong. Hindi man lahog-lahog ang mga kasumpong ni Sara. Si Soto perti magkabakod kag iban pa. So balantayan ini nga isyo. Ang buot silingon hindi pa sigurado, mabutang-butang pa ayhan sa ital-ital ang pwestiyon ni Bongbong, ang iya pwesto kon pananglitan magdaog presidente, bantayan, malawig pa ini sa masunod nga mga tinuig. Kag ang kaso masaka sa Korte Suprema, malawig pa ini. Base kon ang desisyon sa Korte Suprema manaog antes matapos, dali na lang ang termino sa nagdalaog nga kandidato. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasay 56. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanon nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga tarapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Kaya tinagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic doon, ng traffic dito sunod, ang Mang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para maligawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, hag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang
sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban na bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon nga ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action sa Bacolod. 72. Kahapon, gabasa ako sa kulom ni Ramon Tulpo, wala? Laragway niya ang diferensya sa duwa ka nagpakilala nga anak sang Dios. Yan diferensya. Anong kinalain sa tunga siling niya ni Apollo Kibiloy o kon Kibuloy nga nagpakilala anak sang Dios kag si Hesus siya nga kilala naton anak sang Dios. Number 1 siling niya, si Hesus ang panahon niya nagasakay lang sa dangke. Si Kibuloy nagasakay sa iya private jet. Ikaduha, nya si Jesus siya nag-preach sa ibabaw sang kabatuhan. Si Kibuloy ya nag-preach sa iya gospel pagi sa radyo kag TV stations. Ikatatlo, nya si Jesus siya nya ginalikawan niya ng mga grupo sa mga manggaranon kag mga impluensyado sa iya panahon. Kag ginakritisize pa gani ang mga parasiyo kag kaparian. Nya si Kibuloy iya, pirmi lang sa grupo sang poderoso nga politiko kag magaran pariho niya. Dason, nya si Jesus siya nagatulog lang sa puluyan sang mga disipulo, samtang si Kibuloy nagapuyo sa mansyon sa Davao kag nagatulog sa mga malahalon nga hotel sa tiyon nga maglibot sa bilog nga kalibutan. Dason, si Jesus niya wala gabit-bit armas. Si Kibuloy sa mansyon niya, may armory. Dumdum ka mo, nga ginlansak ang mga armas niya sang New People's Army. Nya, si Jesus niya kung mag-preach to, siya lang natindog isa, at ubang ang katawan niya si Kibuloy niya, kung mag-preach sa iya gospel, ginalibutan siya sang matahom nga mga kababainan. Porte man, no? Mayo man siya magdihon, no? Sang pila ka mga pag-differentiate naton sa tunga sang duwa nga nagapakilala anak sang Dios. Patawad, pero ang aton pagmit lang sa ngalan sang aton sini manunubos, ginapangayuan aton dispensa. Ini pila lamang ka mga pagpaalinto naton sa pila naton ka mga kauturan sa pagpulupaanggid naton sining nagapakilala nga anak sang Dios nga si Apollo Kibuloy
nga karon ginaayam sang FBI sang Amerika. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:05. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman apat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwala nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaakyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tingkululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Today
everyone, ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sa sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sa abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud Balita Morning Edition upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato. Mga kaaksyon sa diin ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.